kag welcome gid sa aton nga programa ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio Broadcast. Ako si Pastor Epafras Sacar nga karon kasamtangan pastor sa Bai City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Sa aton nga pagpamalandong sa sining pulong sa aton Ginoo. Akon ikaw agdahon sa pagbasa sang 1 Corinthians chapter 10 verse 6. Now these things sa verse 6 took place as examples for us that we might not desire evil as they did. Do not be idolaters as some of them were. As it is written, the people sat down to eat and drink and rose up to play. We must not indulge in sexual immorality as some of them did, and 23,000 fell in a single day. We must not put Christ to the test as some of them did, and were destroyed by serpents, nor grumble as some of them did, and were destroyed by the destroyer. Now these things happened to them as an example, but they were written down for our instruction, on whom the end of the ages has come. Therefore, let anyone who drinks that he stands take heed lest he fall. No temptation has overtaken you that is not common to man. God is faithful, and He will not let you be tempted beyond your ability. But with the temptation, He will provide the way of escape, that ye may be able to endure it. Therefore, my beloved, flee from idolatry. Kabayang Ginoo, abyan, magapakamaayo sa sining mga pulong nga aton pagatunan. Ini bala ang mga natabo sa kabuhi sa mga katawhan sang Israel, mahimo nga instrumento para sa aton kayuhan. Mahimo ini nga pagtulunan o leksyon para sa aton espirituhanon nga pagkabuhi sa karon. Ini mga katawhan sang Israel luwas sang Ginoo, ginhatagan sang kahilwayan dito sa Ehipto nga sa sulod sang sobra 400 katuig, 4 centuries, sila nag-istar, nagpabilin dito. Pero nahimo sila ng mga ulipon. Masubo, no? Nga tungod sa kaluoy, kabalaka, kag nagapadayon nga plano sang Dios sa sini nga mga katawhan. Iya nga gintawag si Moses agod nga sila mapanguluhan, madumalahan sa ilang pagwa dito sa Ehipto. Naka-eksperyensya sila sa gahom, kag kaayo, kag panalipod o kon protection sang Dios sa ilang mga kabuhi. Sila gin paagi dito sa dry land sang Red Sea. Inimuna ng ilang mga kinanglanon sa sulod sa mga 40 katuig pinagi sa paghatag sa ila sang mana kag sang mga umbok o kon quails. Amuto ang source ang ilang protein sa aton nga pagtuon. Now, ang Dios nagmatutom sa ila nga mga kabuhi. Pero ila pa gintalikdan, wala nila ginsaligan ang amo nga Dios. Kag sa versikulo 7, sila nagsimba sa mga Diyos-Diyos, sa mga katawhan o sa mga pungsod kag tribo nga naglibot sadto nga wilderness. Sila nagsimba sa kay Molek, nagsimba sila sa kay Baal, ang iba nagsimba sa kay Dagon, kag nga ang Dios nasubuan sang ilang nga pagtalikod, pag hindi pagtuman o hindi pagsalid sa iya. Sa versikulo 8, sila nahimo nga immoral. Sila naghulid sa hindi nila kauglingon nga asawa o kunbana. Kay once nga wala ikaw sang kahadlok sa Dios, wala ikaw na hadlok
sa mga kultura, sa mga ethics, o sugo sa mga pamaayong pamatasan, wala ni mo na ginahimo. Kay wala gani ikaw na hadlok sa Dios, sa tao pa. Ila nga ginabusuhan ang atong Ginoo. Sa versikulo 9, we must not put Christ to the test, as some of them did, and were destroyed by the serpents. Ini nga mga tao murmur, nagreklamo, they grumbled and disputed against Moses and against God Himself. Pero siling sambalan kasulatan, ini gin-record, ginsulat, agod nga kita makatuon. Agod nga hindi kita mga tumba, mga hulog. Ini mangin galamiton sa paglaygay, sa pagpalig-on, kag sa pagtudlo sa aton. Hindi kita magsalig. Natungod kay wala kita nakahimo sang sala o kung paglapas sang nagligad, nga ini mapadayon pinaagi sa aton kaugalingon, ihibalo, kusog kag mga eksperyensya. Amo nang kahulugan sa sining bersikulo 12. Therefore, let anyone who thinks that he stands take heed, lest he fall. Kabay pa kuntani ini nga mga pagtulunan, ang mga kasaypanan, kasalanan, kag kalapasan sa mga katawan sa Israel, agyan, aton gamiton subong standard, subong leksyon, pagtulunan, guideline, or guidepost, para sa aton madinaugon, malipayon, kag successful na Kristohanon na pagkabuhi. Hindi na kinahanglan nga imo eksperyensyahan ang sala, agod nga makarealize ikaw nga ang sala hindi maayo. Tanawa lang ang mga tao nga nagapakasalan, mga kabataan nga nagadisobey sa ilang mga ginikanan, mga tao nga nagtalikod sa ila kaugalingon asawa o kon bana, mga tao nga langoy o nagsalom, nag-eksperyensya sang mga nagkalain-lain o nagkalain-lain nga mga bisyo sa sininga kalibutan. Ano nga say ang ila kabuhi? Anong natabo sa ila panimalay? Hindi na kinanglan. Ngay mo eksperyensyahan abyan ang bisyo kag ang sala sang kalibutan. Ako di ka makarealize nga hindi ini maayo. Keep yourself away from evil men, because evil company corrupts good morals. Diyos nga balahan, madamo gid nga salamat sa imo balahan nga pulong. Pakamayuwa ini sa amon kabuhi. Kabay nga bunyagan ini sang imo mga lagad, agud nga magatubo, magalambo, magapanalingsing, kag eventually magapamunga sang pilo-pilo nga mga maayong buhat para sa kaymayaan kag kanungganan sang amon Ginoo. Ini nga mabutang among ginutugyan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen. Nairel, salamat gid sa imo nga pag-replay sini sa istasyonan sang radyo dira sa Inubaan kag sa aton mga kabyanan sa San Jose, Sipalay City, Kaliling Kawayan, Mulubulo Kawayan, dira sa Tapi, sa Bantayan B, sa Daan Bandwa, kag sa iban pa nga mga estasyonan sang radyo dira sa Kamingawan. Madamo gid nga salamat sa inyo nga pag-rebroadcast sa sining aton segment karon. God bless us all. Thank you.